Mga kapuso ginpaidalom na sa autopsy examination ang bangkay sang 89 anyos nga babayi nga ginpatay sa sulusing nga balay sa La Paz, Iloilo City. Sunod sa hepe sang Iloilo City Police Station 2, gin-autopsy ang bangkay ni alias Virgie agod mahibaluan ang gintunaan sang iya kamatayon. Apang wala pa sang ginpagwa nga resulta. Matandaan nga gin-review sang bata sang biktima nga yara sa Amerika ang CCTV kag dito nakitaan nga ginsulod kag ginkuga ang iya iloy. Nakitaan sa CCTV footage ang pagwa sang suspect dala ang kinawat nga kwarta, relo kag ginapatihan alahas ang biktima. Dugang pa sang pulis sa tion nga hindi magsungka ang suspect nga si Jerry Munahan 5 alias Pablo, magapasaka sila sang kaso nga robbery with homicide. Suspect, so tani kung madayon, kung madayon ang pagpasurrender sa iya, pero kung hindi, file na lang ang kaso.